This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginkumpirma ni Iloilo City Comelec Office Election Assistant to Mr. Jonathan Saino nga ginumpisahan na ang pagpaidalom sa final briefing ang 1,515 ka mga board election inspectors sa syudad ng Iloilo bilang pagpanghanda sa May 9, 2022 national and local elections. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo sa natong daan, ginpahayag sini nga lakip sa mga gintudlo sa BEI sa among husto nga paggamit sang vote counting machine. Dugang pa ni Saino nga nangin matalunsay kag wala sang problema nga na-eksperyensyahan sa ginpatigayon nga briefing sang Comelec. Nahibaluan nga ang briefing ang ginpatigayon sa Iloilo City Diamond Jubilee Hall umpisa kahapon nga adlaw Abril 25 tubtob Abril 30 tuig 2022. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandara sang matudod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera